Nakapwesto na sa buong mga katapos ang Philippine Coast Guard Iloilo sa mga strategic mga lugar kadungan sang pagsaulog sa Kapistahan ni San Juan de Bautista sa mga adlaw. Sa interview ang Bombo Radio kay Ensign Aljan Gang spokesperson sa Philippine Coast Guard Iloilo, 200 ka mga personnel kag floating assets ang gin-deploy sa probinsya hagod na masigurado ang seguridad kag safety sang publiko. Sunod sa iya nagakoordinar man ang ahensya sa mga local government units kag disaster risk reduction and management offices hagud nga mas manginorganisado ang mga response operations. Ginsiling man niga ang pila ka mga importante nga mga dapat panumdumon sa mga beach goers sa buong adlaw. Unang paghibalo anay sa lakat sang panahon kag ang sitwasyon sang dagat nga ila katuan. Siguraduhon man nga mayara sa naka-duty nga lifeguard kag mayara sang life-saving equipment sa isa ka beach. Likawan nga maglangoy nga nagaisahanon na gud malikawan ang disgrasya. Sundo na mga safety signages nga nahamtang sa beach resorts kag dapat nakahibalo sa mga emergency contact numbers. 100% ready na kita no para sa selebrasyon kag sang tradisyon naton nga ginasaulo in connection ni sa San Juan Festival 2026. 200 ka mga personnel as well as naton nga mga floating assets no nga i-deploy sa mga strategic areas naton no para sa pagsekyar sa mga seguridad sa aton nga mga beachgoers daga ang aton nga mga devoted no. Dinner ng mga watch patrollers naging closely coordinating sa aton nga mga local government units especially sa aton nga disaster risk and reduction management office. Ang kabaing sang pahayag ni Ensign Aljan Gang spokesperson sa Philippine Coast Guard Iloilo.